serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagat. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 1 gid bulan sang Abril tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, executive order nga nagaobligar sa mga Negrosanon nga magsoksok sang face mask ginpirmahan ni Gobernador Lacson. Schedule sang operasyon sang ABM Bernardo Slaughterhouse gin-adjust bangod sa COVID-19. 3 ka persona naglapas sa enhanced community quarantine, nakuhaan pa sang Shabu sa 2 ka banwa sang Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kumpirmado ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año nga nagpositibo siya sa COVID-19 matapos niya mabaton ang resulta kahapon Marso 31. Suno sa Tiglikom, Marso 26, sang iya madiskubre nga 4 ka persona nga iya na close contact ang nagpositibo sa masakit kabangdanan nga nagumpisa ini sang 14 kaadlaw nga self-quarantine. Dugang pa ni Anyo, iya gin pahibalo ang iya kondisyon agod ipalambot sa mga tao nga naga-close contact sa iya nga magpaidalom sa self-quarantine kag obserbahan ang ikaayong lawas ilabi na kung magbatyag sang sintoma. Ginpasiguro naman ni Anyo nga maayo ang iya kondisyon kag wala sang sintoma sang masakit. Ipadayo ni Anyo ang iya quarantine sa ila puluyan kag magatrabaho na lang sa iya sini balay. Leksyon nga makuha, wala ginapasin o ang kagaw. Mi anuman ang ranggo mo sa gobyerno, mi anuman ang imutindog sa sosyudad. Bilyonaryo ka man, milyonaryo ka man, pinakaimol ka lang. Wala pili ang kagaw kung magtapik sa aton kalawasan. So leksyon nga makuha, dapat kung ano ang mando sang departamento sang ikaayong lawas, kung ano ang mando sang aton gobyerno, sunod kita intuto para wala man sang sintuma nga mag-igo sa aton lawas. Mas nagadamo ang nagalambiyong nagalagaw, mas delikado nga magtapik ang among kagaw. Ang aton himuon, kinanglan kon ara kita sa puluyan,
upod sa aton pamilya, hindi na lang kita magwa kung hindi man importante ang aton sini kaladtuan. May isa man kapas nga ara sa isa ka pamilya nga pwede makabakal sa mga kinahanglanon pagkaon bulong kag iban pa. Ang waragwagan sang Aksyon Radio nagapaandam gid kag nagapahibalo sa aton tagpalamati. Hindi naton paglapason ang mando sang gobyerno kainatanan para sa aton ikaayong lawas. Kag kabay pa, ginapangamuyo namon nga mauntat na ang paglapta sining kagaw agod makabalik kita sa normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa malabutan sang aton signal, kamusta ang aton mga kauturan? Nagagios-gios na kita? Ang pila ka may mga quarantine pass, nagagwa na sila puluyan, padulong sa pila ka mga merkado, agod magbakal sang kinahanglanon sa matag adlaw nga tanan. Masyado kalinong sang palibot sang Bacolod, masyado katawhay sa bilog nga probinsya ang pila naton ka mga kauturan, daw medyo masinulundon gid, luwas sa iban nga ritubado, nga luyagid magpasayang-sayang sa mga dalanon. Check apunta ang aton patrol, kamusta na? Nagalagulad sila, pila ka mga merkado, posible abierto na, dire sa Dakbanwa sa Bacolod, kag bilog nga probinsya. Ginaman ang patrol subong ni Aksyon Alvin Graba. Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang nagapanguna nga balaklon sa nagapanguna man nga mga produkto sa merkado? Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Masyado ka tawhay sang dalanon subong no nga kaagahon sa syudad sang Bacolod kung ang dalanon ang aton sining pagahambalan. Now ang pila ka mga dalanon Aksyon Fred, kung kahapon nga adlaw may pila ka mga dalan nga wala ginsarad-an or rather nga nabalang may check-up points. Ti subong Aksyon Fred, dugang na naman nga mga check-up points antes ikaw makalabot sa mga tagsa ka mga merkado. Naunahon ta Aksyon Fred ang dalan sang Lopez Haina subong kaagahon sa may Mandawi Foam Balayon going ikaw sa dalan sang o kundi diri sa Libertad Public Market. At number 1 diri magyan mo ang dalan sang Lopez Haina, duha ka mga check-up points Aksyon Fred ang ara sa karon no nga ginabantayan sang mga kapulisan sa idalom sang station number 4, may ara man kapulisan sa idalom sang police station number 6 kung diri ka nadampi sa may dalan sa Libertad o kung dalan Ernais Lopez Haina. Now, duha ka mga checkpoints. Amo ni ang una nga magalantaw sa mga nagapasulod diri sa area sa Libertad Public Market. In general, Aksyon Fred, jutay katama nga mga salakyan nga pribado nga mga salakyan ang nagabiyahe subong agay sang pagpadulong kita sa pila ka mga dalanon asos Aksyon Alvin. Yes sir. Ang mga pribado nga salakyan sigurado may quarantine pass na sila. Yes, Aksyon Fred. Kay gina-check up man ina sang tanan sa mga kapulisan upod na ang mga barangay officials nga nagapakigupod man no sa mga kapulisan sa sininga kaagahon sa pag-check man sa pila ka mga
pila ka mga pasahero or driver abi o kundi sa ang passenger ginalantaw man Aksyon Fred kung bala gina-observe abi kung ginapatuman ining social distancing. Now, subong nga kaagahon Aksyon Fred, may ginpadala kita man nga picture kay dari nakita diri sa area sa Libertad Public Market Jutay. Kung nagligad to, amo paling na oras sa Aksyon Fred, damo na ang mga nagapamalaklon sa Libertad. Aksyon Alvin, Yes, sir. inang libertad amo ng balagsakan, no? Ang Yes, mga sir. produkto nga halin sa iban nga mga banwa, halin sa iban nga mga barangay, pasulod sa Bacolod, dira ginabagsak sa libertad. Kamusta na? Yes, Action Fred, no? Jutay lang gid tao. Amo ni ang observation ta Action Fred. Ang mga tao diri nga kari kag nagapanindahan, number one diri suksok na nila ang ila sining quarantine pass, no? Amo ni ako na home quarantine pass para magpanindahan subong kaagahon. Ang iban gani diri Action Fred nagapaniguro na even ang aton sining mga tendera nga halos tanan diri suksok gid ang face mask, no? Nga mo ni ang mas ginakinanglan kay iti nagapanindahan ang iban suksok man ang face mask for security na ni para ni sa ilaman seguridad Action Fred, no? And jutay lang gid ang actually ginausar nila tricycles nga gipasahe sang nagliligad na karon ginbutangan na lamang nila sang private, no? And para makapanindahan ang kinahanglanon man, no? Nga sa ila siningatag sa ka mga tuluyan. Pati driver sang tricycle, may mga quarantine pass man. May ara man Action Fred, may mga quarantine pass man and even ang temprano pa nagapagbantay naman gani ang iban nga mga miyembro bala ang CLO naton o City Legal Office nga nagapakigbahin man kag sa kalinong sang syudad. Amang kutonta Action Fred, no? Kay subong nga rin nakita kay Ma'am Lenny baligya ini Action Fred sang mga panakot kag iban pa nga mga utanon subong at least kahit papano ya si Madam available na. Si Ma'am Lenny, ma'am, kamusta ang baligyaanay sa mga produkto nimo nga ginabaligya para sa aton sining mga kauturan? Ikumpara mo tong nagliligad, ma'am. Subungin hina-hina, hindi wala tao. Wala tao. Kulgi diferensya, no? Wala tao nga nagbaka. Tapos may limitation sila nga oras. Mga anong oras ka mo magasugod sa pagbaligya, Ma'am Len? Alas 5 naman ko maabling. Tapos may natao alas 10. Kita mismo Action Fred sa bagsakan na mismo. Buting ganun, ma'am, alas 10 pa lang, ma'am. Way na gid ya. May natao alas 10. Ano medyo ang oras nga medyo bakal pa sa inyo nga para Sa isang tod, alas 8. alas 6 aga hasta alas 8. Pero magluwas na dugay-dugay mga alas 9 pasaka, way na. May na. Oo. Action Fred. Action Alvin, yes, sir. ang inahatagan ni nga oras na alas 4 mabukas, alas 6 masira. Pero kung magamo sina ang alas 10 wala tao, posible kula lagi man mo nagbaka kuli pala uli na. Oo, temprano, hindi pala uli na. Pero sa ato silang mga kauturan, luyag man sa gihapon nga magpamalaklon diri sa Libertad Public Market, particular sa may bagsakan area, pamangkoton tabi si ma'am. Ma'am, ang utanon ta subong ma'am ining repolyo tagpila. Subong naman dyan na taas ang presyo sa repolyo. Tungod kay nahadlok burong mga farmers ang harvest tungod sa waranten nila. Oo, ma'am, ang repolyo din halin. Ang laon. Kalaon, tagpila subong ma'am. Mabaligya subong 70-80. Ang kada kilo. Ma'am, may ari kita available, ma'am, magsulot, petsay ta subong. Pitsay, brabrato lang pitsay, 50. 50. Ma'am, ano ni siya, ma'am? Broccoli? Brato lang broccoli subong 80. 80 na. Ang kilo. Anong mga nagtaas ta dirigikan sa kanlaon beans ta? Okay naman presyo niya. Maura man po na maintain man. Maintain na budya po, no? Diri kita, no? Sa mga... Ang mga dahon-dahon ng taas Ang dahon-dahon ang nagtaas. Nagtaas sa Action Fred, no? Mga dahon-dahon. Pero ang panakot, taon-ahon dira. Ahos, sibuyas. Maura may steady. Ang ahos sila. Steady 140. 140 ang sibuyas, ya. Sibuyas 80. Ang kamatis, ma'am, ang 60 sir, ang kamatis. 60 pesos Action Fred, no? Ang kamatis. Amuli ang mga panakot nga kinahanglanon sa tagsa ka mga panimalay, no? Ma'am Lenny, Ma'am Len, ano gani apelyido ta, Ma'am Len? Mardalio.
si Ma'am Lenny Margallo Action Pred ang iya sila nga mga produkto halin mismo no sa kanlaon. Sa mga dahon-dahon Action Pred ari diri available base sa mga kauturan tabala nga nagapangita kag luyag man makabalo presyo pila subong ang presyo sang mga dahon-dahon available sa ma'am mo ni ma'am. Hindi. Inyo nito? Dahon-dahon eh. Oo, tagpila subong to ang dahon-dahon tani. Ano niya tangkong? Oo, tagpila na subong bugos. 120, 140. 140 ang bugos. Oo. Siyempre, 140 ang bugos sang tangkong palang ina Action Pred. Doon taas, no? Grabe gan mong sitwasyon ni medyo mahal-mahal. Ay na ya, ano pag ang available? Ano na siya? May tugabang tugabang sila. Tangkong. Tugabang mo sila. Ang 140. 140 tugabang gali, ang 140 ang tangkong niya. 50. 50. Ay na ya, gin paklaro ta no. Kibot man ko. Ano ni siya to? Oh? Lukbate? Tagpila sa 40. 40. Oo. Dinihalin mo imong nga mga dahon-dahon. Iban, sa Iloilo, panayawan pa lang sila ka-deliver. Iloilo pa nilin? Oo. Oo. Ang wait at diri local ang tato. Iban lang, ang mga lugbate na negro. Oo. Ang lukbate mo, tagpila? Lugbate, 40 na? oo, 40. Ano pa ni ang available niyo? Iloilo, ano ni siya? Ang tugabang. Ang tugabang Iloilo nga supply. Ang kunin siya to, tagpila ni siya, iling okra mo? Pag-4-5. 4-5? Oo. Ang niya, pero kung kinilo ya? Ito, basta 4-5 na yan, no naman yan ang kalong sa kilo. Sige, may talong. Isa na lang. Talong. Talong 50 kilo. 20 ang kilo Action Pred, no? So, maning available subong kay dahon-dahon sa kay Toto. Ang ibang diri sa Merison, ayun, uroonhan Action Pred. Kunti, sila nga kagawon, abre na. Sarado pa. Iba na rin lang kita mismo diri sa kilid sa Libertad Public Market. So, maling yung sitwasyon diri Action Pred sa baligyan ay sa karon again, ang tindera na mismo gahambal, medyo luya ang baligyan na. But anyway, ang importante diri sa mga namanubakal, ginahimo na nila karon nga ID ang iling quarantine pass, no? Nga mas kinanglan agad hindi na sila pangitaan pa sang pangitaan pa. Pero sa check-up points pa lang daan, amo ning ginagapanguna nga ginapangita sa mga otoridad antes sila kasulod sa area sang Libertad Public Market. With Aksyon, Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Medyo ulo antos na anay pulo pasensya hasta nga magbalik sa normal ang atong pagpangabuhi. Tumanon talaga nga gobyerno para bisan paano, basi hindi man magdugay, basi hindi kalambot pitsa 14, makakasman ang mga quarantine pass naton kag pila ka pandam sa gobyerno. Ang delikado lang, basi kung maglala ka magtaas pagid, kag may extension pa ini. Siya nasiling ko na, dutay nga pagpulo pasensya ang ginahimo sa gobyerno para gid sa aton tanan. Ari ho, sa taga Bacolod, taga Negros, kinahanglan niya mabakod nga lawas. Kinahanglan pirmi ka mo pa check up, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon man sa Life Extension Clinic. So, pamasyar ka mo dira para maibalaan nyo ang lakat sang inyo sini ikaayong lawas. Alas 9 sang agat, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, basta may quarantine pass ka lang, pwede ka na kakadto. Kay sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation. Kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante sa tanan, makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase ina.
Kay bisan sa Amerika kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic arlanda sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Diri kita executive order nga nagaobligar sa mga negrosanon nga magsoksok sang face mask ginkumpirmar na, ginpirmahan na ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Dinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mas gindugangan pa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang kampanya sa gobyerno provincial sa Negros Occidental para mapaganhagan kung matat na ang paglaton sa COVID-19. Ini paagi sa pag-issue sang panibag-ong executive order mando ini naga-obligar sa taran-taran nga mga Negrosanon nga magsoksok gid sang face mask kon magwa sa puloy-an kag within sa teritoryo sa nga bugos nga probinsya. Ginpermahan ni kahapon sang hapon may mga alas 5 ang takna sa tatapan mismo sang gobernador sa Kapitolyo Provincial. Nasaad sa executive order niya Lacson nga pwede makagamit sang reusable face mask kag sarang nga makatabon sa baba kag ilong sang sinuman nga nagagamit sini. Ang sinuman nga magsupak sang sini nga mando ang kasuhan sa idalom sang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act o kon Republic Act number 11332. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlos Vidovoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time.
las 5:11 na. Ang mga resulta sang small town lottery, resulta sang loto, suspendido anay, no? Mangod, hindi pwede sa tinipon-tipon, hindi pwede magadlibod para magpataya ang pila ka mga koridor sining hampang small town lottery kag loto. Samtang, dapat gintumanon kung ano ang pila ka mga rekomendasyon sang aton sini mga opisyal sa gobyerno nasyonal kaman, probinsyal kaman kag lokal. Wala tada perdihon. Makaganansya tada nga hindi kita pagtapikan sang COVID-19. Takpan tang aton sini nga ilong bakba kaman kadelikado. Ang ginaginhawa naton, ang pag-iping naton sa aton mga pila ka kauturan, wala ta kasiguro. Base sila bala na gabit-bit man sa mong balatian o magsik lang ang laway, delikado na. Laton kaagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Adlaw-adlaw mo unta ni nga batasan. Agod nga, ang pila naton ka mga utod nga may mga diabetes, maka-enjoy pangapi. Kaya wala ni kalamay mo natural sweetener lang, no? Kag gin-research gin niya ang Dr. Alfred sa Amerika, na-diskubrihan dito nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa ini sang phytonutrients. Nagabuli gini siya nga magpagwa sa higko sa aton lawas. Panawag sa iya natural colon cleanser. Nga tiluan niya aton colon, kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita tagtatlo kadlaw, hindi kahit sar, abyan, delikado na ina. Kinalan kung magsulod siya, magwa siya, ang higko. Diri iya, enjoy ka lang, inom-inom kape, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. So, sa kabataan pwede man, kaya nan-acidic, non-addictive ini nga kape. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Problema subong ang posible pagkulang naman sa mga pagkaon, supply sa pagkaon, bangod sa mga checkpoint. Pero ini mga pagkaon, mga supply naton, ginamando na ni sa gobyerno nga paagyon ini sila. Pasudlon sila sa diin man nga mga merkado. Kaya man ang iban halin pa sa kabukiran, dito galin ang mga utanon naton, de sa aton sa Negros, dila sa Kadlaon. Kinalang madulhog sila, kinanglan nga may ara sila passes para makalusot sila
agod nga mapapanaog nila ang ila sini nga mga produkto. Kaya mo mala na ang ila ginasaligan. Ti karon kon aga mo na ipit ya, ti kon hindi kasulod sa mga banwa kag syudad, kita man gyapon ang maantos kay kulangon kita sang pagkaon, kulangon kita sang utan, karne kag iban pa. Pero sa akong pagpati ya, nga mando sa gobyerno basta gani nga mga produkto pasudlon kag pahanugutan nga makasulod. O galing nga mula na, medyo jutay lang nga pulo pasensya, kaya man ti madugay-dugay giman. Bangod sa mga checkpoint, gina isa-isa check up kung bala, ining imo produkto, imo gid, kag may ara ka quarantine pass. Para sigurado gid, no? Kag ang pila naton ka mga utol, gina-checkar man kung bala, labi na gid ang mando subong ni Gobernador Lacson, face mask gid. Kung wala, ti dakpon ka, kinanglan ini nga himuon sa bilog nga probinsya. Subong sa mga balaligyaan, ang mga abyerto lang nga mga grocery, pila ka mga balaligyaan, gina-require nila nga kinalan may face mask kagid kay hindi kakasulod kung wala ikaw sini. Kay kung pamangkuton sang security guard, sila niya, sir, hindi kami pwede ka pasulod kung wala ka sina kay kaming maakigan. Ti para sa kunustuman, dapat kung anong ginamando, tumanon. Bisan ganit nagsiling na, ang DTI, kag ang aton Department of Health, nga din na kinahanglan gid nga i-require gid, pero kung amoy ng pagsulunda niya, sa isa ka establishmento, patihon ta lang. Wala man ta perdihon da. Proteksyonan pa naton ang aton sini kalawasan. So amoy na, ipangamuyo nyo ha, nga matapos ini siya. Labing madali kay Porte. Kapinot sa pagpangabuhi, limitado ang giho mo. Hindi ka man kagwa kon magsiling kabi. Lain sa ulay nga daw, hilway ka lang, siling mo, kung daw medyo boring sa balay mo, niya kadto ta sa mall, abi. Lanta to pelikula. Kadto ta sa mall, abi, kapi-kapi to. Subong hindi na pwede. Sirado naman ang mga mall. Mabreke mo yung wala ka man customer. Magasto ka lang kurinti kag iban pa. So, Porte ni, ang halit niya, hindi lang sa aton panimalay, kundi pangkabilugan. Wala sang guwapo at guwapa di, nga negosyante, gapang hakroy gid. Bangod sining karon paandam sa gobyerno, kag para man sa aton uluantos lang sa nasiling ko na, hindi lang kita retobado para bisan paano ang aton sini kabuhi magalawig pa. Kag matapna naton mas temprano, ining aton sini kaaway ang kagaw. Amo ni sayang aton kaaway nga budlay awayon kay hindi siya kitaon. Sa gira ya gatubangay ka mo. Di makita mo kontra mo. Ining kagaw ya, hindi kakakita. Gulpila siya masulod sa lawas mo. Kag kung mahina ang immune system mo, disgrasya kaged. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Swerte nga balatian, no? Kaday Anyo, kaday Bumbong Marcos, kagiban. Wala pili Dutlan niya sang COVID-19. So, extra nga paghalong. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig,
Takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman. So na, mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, mga balita naton sa siyudad sa Bacolod City Hall. Schedule kuno sang operasyon sang ABM Bernardo Slaughterhouse, gin-adjust man bangod sa COVID-19. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, epektibo sa buong adlaw Abril 1, temporaryo nga gin-suspend ang day shift operation sa ABM Bernardo Slaughterhouse sa may barangay Handumanan kasunod sang paandam sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Glory D. Cometa, ang plant manager sang Slaughterhouse. Nakabaton sila kahapon nga daw Aksyon Fred sang sulat gikan kay City Veterinarian Doktora Maria De La Torre nga nagpabalo angot sa bag-o o kon adjustment sa schedule sang slaughterhouse. Umpisa alas 7 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Sa normal operation sang slaughterhouse, sila ang nag-umpisa alas 6 sang aga tubtob ala 1 sang hapon. Aminada Aksyon Fred si Cometa nga 50% nga naapektuhan ang ila sining production kasunod nga ginpaidalom ang Bacolod City sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. I-suspend temporary
sarili ang day operation namon. Meaning, night operation lang kami maihaw. Nabatian si Glory D. Cumeta, ang plant manager sa AVM Bernardo Slaughterhouse. Sa mga kaaksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kaya basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Wala man sang hindi apektado ang tanan apektado man. Pero sige lang ang ato himuon tuman lang. Basi pa man lang amo ining sabat nga matapna na kag mauntat na ining kagaw nga nagalapta ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Babalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. TTX 500 Health Alert. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita, 3 ka persona naglapas sa Enhanced Community Quarantine, nakuhaan pa sang Shabu sa 2 ka banwa sang Negros Occidental. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Mordin. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, 3 ka mga persona ang nagkaladakpan nga nagbayolaro sa Enhanced Community Quarantine kag nakuhaan pa sa ginapatihan Shabu. Unang nadakpan reaksyon na Fred amo iya si Ricky Gayaran, 29 anyos, pumuloyo sang barangay San Jose Banwa sang Ibi Magalona, nakuhaan ini sang 15,000 pesos nga balor sang ginapatihan Shabu. While nga nagapatrolling ang kapulisan na siplatan ini sa aksyon na Fred, nadakpan man din ang 2 ka persona sa Banwa sang Morsya, kamo sa Jomar Apuhin, 34 anyos, sang barangay Zone 4, Syudad San Talisay, kagang upod sini nga si Riza Cañete, 27 anyos, pumuloyo naman sa barangay Vallemonte, diri Syudad sa Bacolod. Nakuha silang ginapatihan siya action na Fred, wala pa madeterminar kung pilagin ang balor, kaya ginpaidalom pa ini sa crime laboratory. Inang balita, ini Section Brian Morden nag-report una sa balita na Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Dire kita, mga blatter entry nga natipon sa aton patrol. Kamusta? Sa sulod sang 24 oras, pipila naman ang naglapas
sa mga pagsulundan sa aton gobyerno lokal kag probinsyal. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta? Aksyon Fred, 58 ang nagkaladakpan. Uy, haragyapon? Haragyapon, Aksyon Fred. This time nagbayular sa Executive Order number 26. Nagliga to Executive Order number 22. Amo to ang curfew, pero this time Executive Order number 26 sa siyudad ng Bacolod. Samtang ginapatuman ining enhanced community quarantine, ang iban diri Action Fed nagpasaway sa dalan, ang iban lagaw, ang lain lang kay samtang kalagaw at wala man sa may ginpakita nga home quarantine pass. Reaction Fed sa station number 2. Lucy ang nagkaladakpan ara sa gwasang Ilabalay, wala home quarantine pass. Sa station number 4, tatlo, sa station number 4, isa ang nadakpan ini sa check-up points along area sang Lopez Haina Gonzaga. Nadakpan siya. Sa station number 3, 4 ang nagkaladakpan. Ari pang pinakamadamo action pedo. 24 sa police station number 6. Bawa. Oo, sa lalakot ni siya, laki bae. Wala sang home quarantine pass ang iban, lagaw pas dalan, nasikop sa mga kapulisan sa idalom ni Police Captain Elmer Bonilla. Tiano ko nung rason nga agad alam biyong. Sa pan-action ped, mga rason ni sunod diri kay Bonilla, ang iban diri sir, gin pamangkotamon, home quarantine pass mo, galambiyong kada. Wala sa may mapakita. Tiara, isa sa mga rason ni Action Ped, kabulo ka, boring, sulod sa balay. Kung ako, ini kuhan mo lang, no? Medyo low opinion mo lang. Kung magladakpan nga maglapas, imbes nga papulion alas 4, kung ano, himuon tag duwak adlaw sulod siyang prisuan. Sakto na Action Ped, kay kagina, kuhaan tanay naton picture, galing kay ato na dito, ang mga nagkaladakpan, ting 24, para dito ya sa likod mismo sa prisuhan, kay hindi ka ginutok man iti social distancing, amo ang ginapatuman sa karon, tiara Action Ped, no, sa likod mismo sa police station number 6. Hindi gani, pahila mo nung splash bla? Amo na, importante na, at paano para magtinlo, Action Ped, ang palibot. Kabalo ka kung sino ang nagpangadawa Action Fred, kundi 24 sa station number 6. Nagpangadawa ang police station number 7. 17 lang naman Action Fred ang nagkadakpan. Pwede ka mga ritubado. Ritubado. Gid kung si Police Major Sherdak Cabana Action Fred, batinggilan. Hindi lang yung pasaway, hindi lang kabalan, batinggilan na Action Fred, no? So, matotal Action Fred nagdangat sa 58 tanan ang kamanga persona ang nagkaladakpan na kabayular sa Executive Order number 26 sa siyudad sang Bacolod. Balita, report sang patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadam
pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. 2 minutos ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.